May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kaag subong mabatian niyo mga kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Lalaki sa viral video nga nagsindi sang kurong sang pating sa guwa sa isa ka balay, nangawat man sang panty kag braso sa PNP. Bookers ng rent-a-car, nasapuan patay sa sulod sang van sa Talisay City. Mga kandidato sa barangay SK elections ginadumilian sa graduation ceremony. Katapos ang LGBTQ+, patay sa pagpaniro sa Bayawan City. Kaag sa Good Vibes, Cebuanong artist nagbiyahe pa Negros para ibaligyang iyang mga paintings sa higad sang dalan. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, isa ka mabaskog nga lupok ang nagtublag sa mga pumuluyo sa barangay Mansilingan sa Bacolod kay Ines ang aga. Isa ka construction worker ang nakuryente sa ibabaw sa building. May report si Romeo Subaldo. Nagkinaran-karan ang tanan matapos mabatian ang isa ka mabaskog galupok sa building sa kilid ng simbahan katoliko sa barangay Mansilingan sa Bacolod City kainasang aga. May mga nakakita nga may lalaki sa ibabaw sa building na nakasalapay sa live wire. Nakapta nyo, lumupok, natumba sa dayon. Nagkakapyot siya? Oo. Nakita niyo, sir? Nagsagid, oh. Nagkakapyot siya una? Kapyot sa stel. Labot ako rin, naglupok, nabuyan ko rin na. Nagamutong naglagabong kusog. Sa ibabaw sa building, may isa ka construction worker nga nagapangayo sa tabang. May ginapatindog siya nga persona sa iyang tupad. Napakadto ko nakita ko kalabaw. Pero ano kay, kibot ko gulpi lang naglupok, nagtanday sa wire. Nahapon, naglupad ang metal pare pa nagdag pa dalom, kunin ko ah. Dugay-dugay, nag-abot na ang ambulansya. Ginkarga sa stretcher ang construction worker nga kilala kay Rolly Playda. May mga paso siya sa lawas, may animo pa siya sang ma-rescue. Ang nagbulig siya sa ibabaw sa building, amo si Raymond Responde. Sang makabati si Raymond sang lupok kag nakita ang naglabog at tubular sa idalom, nagdalagan siya sa ibabaw sa building para mabuligan si Rolly. Hambal man sa. Ano lang ang balya tapos? Ano sa ngayon sa bulig kay para ano ko kay naglupok ko ano, tuition. Gilayon naman naging dala sa ospital ang biktima matapos ang amo nga insidente. Sa number 9, ipatuma na sa bulan sang Hulyo ang saka sa sweldo sa mga empleyado sa Kapitolyo Provincial. Sunod sa kay Provincial Administrator Efrando Diaz, naginyo si Governor Eugenio Jose Lacson sa authority sa Sangguniang Panlalawigan paagi kay Vice Governor Jeffrey Ferrer sa pagpatuman sang 4th tranche sa Modified Salary Schedule. Ini nga bagay ang ginapasalamatan naman sa Progressive Alliance of Capital Employees o CONPACE. Sa pahayag nga ginpadala ni Renelo Rastiere, ang presidente sa PACE, ang salary increase ang dako nga bulig sa capital workers. May nagakaigo nga pondo ang probinsya sa pagpatuman sini. 30 milyones pesos ang ginpain nga pondo para sa July to December nga saka sa sweldo sunod sa kay Diaz. Ang para sa manasod nga tuig ang magalakip sa budget para sa 2024. It's already submitted to the Sangguniang Panlalawigan. We have the source of funds, and instead of implementing it January next year, Governor Bong Lacson made it possible nga i-implement this July. Sa number 8, pamuno sa Disaster Risk Reduction Management Office sa Talisay City ang nag-recommend sa pag-monitor kag pagtubili sa pagpaligo sa mga suba sa kabarangayan kung malain ang panahon. Daw hindi mabaton sa mga ginikanan sa 12 anyos nga si May Ana Suplemento nga makita ang iya bangkay matapos malumo sa Matabang River sa barangay Matabang sa Talisay City sang Martes sang hapon. Suno kay Geoffrey Gutierrez, ang pamuno sa Talisay City DRRMO, may pila na ka mga
insidente sang pagkalumos sa amuman nga suba sang tinalikdan nga tuig. Gani magasugilanon sila sa mga opisyales sa barangay agud mapabaskog ang pagbantay sa mga suba nga masami ginadagsa sa mga ekskursyonista. Mag-recommend man sila nga kung mahimo dumilian ang pagpaligo sa mga suba ilabi na kung malain ang panahon agud mapaiway ang mga kasubo nga disgrasya. May 10 feet ang kadalumon sa bahin sa Matabang River kundi na-record ang pila ka mga insidente sang pagkalumos. Officials nga ipa-closely monitor ang ini nga mga kasubaan kay actually hindi lang first time nga natabo diri. Last 2020 may ari man itatlo gidya ka kabataan man nga nalumot man dra man nga area. So siguro will recommend for maybe ipagbawal or ano ang mga obra sa syudad nga malikawan na ang mga amon nga mga insidente sa Number 7, sa Himamaylan City, gilaligar hubog nga persona patay matapos malumos. Patay sa pagkalumos sa baybay ang isa ka lalaki sa sitio Malusay, Barangay Karadyoan, syudad sa Himamaylan sa kahapon. Ang biktima ginkilala sa kay Neil Villavicencio, 50 anyos, kag residente sang Dalan Segovia, Barangay 1 sa Amuman nga syudad. Giliw nga nagpatigayon sa search and retrieval operation ang Himamaylan CDRRMO kag ila nasapuan nga ara sa kabakawan ang bangkay ni Villavicencio. Sa pagpangusisa sa mga otoridad, ginaligar nga nakainom ang biktima kag naligo sa baybay kag ginapatihan nga nalumos sa karon. Parayon pang investigasyon sa kapulisan sa among insidente. Sa number 6, LGBTQ+ member patay sa pagpaniro sa Bayawan City sa Negros Oriental. Patay ang isa ka miyembro sang LGBTQ+ matapos siruhon sa Purok 2, Barangay Malabuga, syudad sang Bayawan, pasado 5 kahapon sang hapon. Ang biktima ang ginkilala sa kay Jonar Toledo Barrios, 38 anyos. Sa investigasyon sa kapulisan sa Bayawan, papauli na ang biktima sa Purok 2 Lower, Barangay Malabugas, gikan sa isa ka kasal sa St. Thomas de Villanueva Parish Church kung sa diin siya ang nag-host. Sang hinali na lang ini, ginsundan sang riding in tandem suspect sakay sa isa ka motorsiklo kag gintiro si Barrios. Igo sang bala sa agtang kag dughan ang rason sang gilayon nga kamatayon sang biktima. Ang kapulisan ang nagpagwa na sang litrato sa mga suspetsado base sa CCTV footage. Padayon man ang investigasyon sa kapulisan tuhoy sa insidente agud matumod ang motibo kag responsable sa krimen. Sa number 5, sa una kung ikaduha nga semana sang Hulyo, mahimo na i-release ang assistance para sa mga apektado nga mga hog raisers. Sa karon gina-finalize ang Office of the Provincial Agriculture ang listahan sa mga benepisyaryo. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz, sining semana nila ginapaabot mabaton ang list of beneficiaries para sa approval sa gobernador. 10 million pesos ang ginpaing nga pondo kag mga 5,000 pesos 10 milyones pesos ang ginpaing nga pondo kag mga 5,000 ka mga pamilya ang benepisyaryo. Pero sunod sa kay Diaz, mga sobra sa 4,000 lamang ang magabaton sang tag 2,000 pesos. Isa sa mga requirement sa magabaton sa assistance ang mga wala sila nagsupak sa biosafety protocol. Ang mga naghaboy, ihemplo sa mga patay nila nga mga baboy sa mga suba ang hindi qualified nga magbaton. May mga 3,000 ka mga hog raisers ang apektado sandig sa report sa Provincial Veterinary Office. Sa number 4, pamuno sang Office of the Provincial Agriculturist ang nag-resign sa pwesto. Samtang gobernador ang may napilian na nga magapamuno sa Provincial Social Welfare and Development Office. Pagapirmahan ni Governor Eugenio Jose Lacson ang papeles ni Chiqui Gonzalez bilang Provincial Social Welfare and Development Officer sa probinsya kag pagkatapos ini iga-concur ang iya appointment sa sangguniang panlalawigan. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, sadto nagserbe si Gonzalez nga opisyal man sang DSWD sang tion sang Negros Island Region. Kag pagkatapos ini nagserbe siya consultant sa kay Hinigaran Mayor Nadi Arceo. Si Gerla Sario ang nag
nagpungko karon nga OIC sang PSWDO. Samtang suno kay Diaz pagabuksa naman nila ang posisyon sang Provincial Health Officer kag Provincial Veterinary Officer nga sa karon ginapamunuan sang pareho nga OIC. Agosto 1 naman maga-take effect ang resignation ni Edmundo Raul Causing kung sa diin iya nga gincite ang health reasons sa iya nga pagbiya sa OPA. May natalanan naman nga OIC kag ini ang iga-announce pa. Suno kay Diaz, magapadayo naman ang hearing sa mga kaso nga ginfile sa pila ka mga personnel sang OPA nga natabo sa idalom sang pagpamuno ni Causing. Well, damo gani naglatabo, no? And still it's under investigation. Pero may command responsibility gid. Under his watch, a lot of things happened. So anyway, the investigation is still ongoing. We will continue with it. But the resignation will be submitted to Govbong, and Governor Bong Lacson will approve it. Sa number 3, pagadumilian sa Department of Education ang mga kandidato sa barangay kag SK elections na magtambong sa graduation ceremony. Sa Hulyo, natala na ang mga graduation ceremony sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Pero sunod sa kay DepEd Bacolod Education Program Supervisor Lila Aro, pagadumilian ang mga kandidato ilabi na ang mga magapapili sa barangay kag SK elections na makigbahing bilang speaker kung bisita sa mga seremonya. Ining base sa DepEd Memorandum, agud mga mapaiway nga magamit sa pagpangampanya mga hilikoton sang eskwelahan. Gina-discourage naman ang pagsaulog sa graduation ball kag mga after party agud mapasiguro nga hilway nga makapauli ang mga kabataan. Pamaagi man ini sunod sa kay Aro, agud mapaiway ang paglagaw sa mga estudyante, ilabi na ang pagpaligo sa suba kag baybay agud mapaiway ang posible pagluntad sang trahedya. Sa number 2, nag-viral ang video sang isa ka lalaki nga may ginasunog sa gwa sang isa ka balay sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Suno sa PNP, wala sang tuyo ang amo nga lalaki nga sunugon ang balay. Kawatan ang amo nga lalaki kag damlag pa may ginkawat na nga panty kag bra sa lain nga balay. May report si Romeo Subaldo. Nag-viral ang ining video sa sini nga lalaki. Ginsindihan niya ang kurong sang pating sa guwa sang isa ka balay sa Regent Pearl Home Subdivision sa Barangay Alihis sa Bacolod City. Maswerte na lamang kag wala magdako ang kalayo kag wala sang may nahalitan nga persona. Pero nakakita sang video nga mga residente sang lugar na tublag. Gikulbaan kung sino naman ang madason niya nga halitan. Siyempre, sir, kabalaka. Kag, kung natabo nga nasunog tanan, dalahi kita ng tanan gidyahe, kaya isunog niya kalayo niya, sir, galakat niya. Yang concern ko lang gidayatan nga mas top bala kag madakpan ini nga persona. Pero nagwa sa investigasyon sa pulis nga ang tuyo kuntani isang 26 anyos nga suspect amo nga kawaton ang pating gani ginsindihan niya ang plastic nga net. Yung pamangkog man to gani ang ako man. Nagako siya na sa nagsindi. Ang purpose ito, target niya ang pating siguro. Pating, hindi man ito mabrihan kayo daw wire mesh o steel wire to ang kilid. Pero ang dalong sa to, Plastic. Plastic. Oo. Sa loob, abi. Amo itong insindihan niya. Sindihan niya. Di wala yung manakuha, kahit tigatulog to ang plastic, kaya siyempre masindihan mo sa kalayo. Sunod sa PNP, may isa pang siya kabalay kag ginsindihan ang kurtina. Pinagi sa CCTV footage na tukiban nga siya man ang kawatan nga nadakpan sa amuman nga subdivision. Ang yagin pangawat, mga hinalay nga nagalakip sang panty kag bra. Ang pinaka-worst to kay daw do kayo unique kay pati bra, panty, brief, kaya kawat o sa mga ibang pang belongings. Nadakpan siya, sir? Nadakpan siya. Nadakpan siya. Kung tiniak siya balingara sa sulod sa balay. Oo, napulihan sa manugan ito. Mga tao pag inendor sa amon. Desididong iya nga mga biktima nga pasakaan siya sang kaso nga theft kag malicious mischief. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bookers ang rent-a-car na sapuan nga patay sa sulod sang van nga iya ginamaneho sa Talisay City kainasang aga. May report si Nico Delfin.
Dugoon kag bangkay na sa makitan sang katapos ang Citizen Crime Watch si Brian Mark Aguilio sa sulod sang iya ginamaneho nga van sa Hacienda Manaol sa barangay Matabang, syudad sang Talisay, kaina sang Kaagahon. Suno kay Amado Donesa Jr., nagabalabag sa dalan ang van. Amo nga nangusisa sila, tubtob nga nadiskubrihan ang bangkay sang biktima sa sulod sang salakyan. So pagabot na mo niya, mala na yung dugo. Buting ganun, gabi inasaya, gabi pasayagin tiro ya. Ano daw? Wala na suga sa area tayo, no? Why? Eh bago na dangadalan, pakatlo sa simbahan niya bago. May igos ang bala sa ulo kag lawas ang biktima tugas ang pagpaniro sang wala pa makilalaan niya gunman. Na-recover sang kapulisan ang slag sang wala pa mahibaluan nga kalibre sang pusil, malapit lang sa bangkay sang biktima. Pero suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, Deputy Officer sang Talisay City PNP, ang mga residente sa lugar ang wala man sa may nabatian nga lupok sang pusil, ang mga posible ginbilin lang sa lugar ang biktima. Hindi pa man mapatod sang kapulisan kung anong motibo sa pagpatay sa iya. Negative, sir, negative. So ma'am, there's a bigger chance ka sa sulod sang van siya gintiro. There is a possibility, sir, na sa loob ng van. Or likely siya sa ginitiro. sa ibang lugar. Tapos, sir, Or likely sa ibang lugar. we will see with the ongoing investigation, sir, kung it will take time, no, for us to identify whether kung close shot or doon shot or transfer shot. Okay. So we will see. Si Aguilio nagatrabaho bilang taga-book sang generentahan nga salakyan, kagamuma ng masami nagaserbe driver sa rent-a-car service. Kaina, nagpadulong naman sa talatapan sang PNP ang tag-iya sang van nga ginamaneo sang biktima para makakuha sang dugang nga mga impormasyon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, Cebuano artist ang nagbiyahe padulong sa Negros para ibaligya ang iyang painting sa higad sandalan. Suno sa artist, nagbaligya siya bangod kinahanglan niya sang gatas para sa iyang kabataan. Kag nalipay siya kay madamo sa mga Negrense nga mahilig sa art. May report si Romeo Subaldo. Kung makalabay ka sa Circumferential Road sa Bacolod, malapit sa pribado nga patio, agaw atensyon ang mga paintings nga nagaidas sa higad sang karsada. Ini ang mga obra maestra sang Cebuano artist nga si Armando Salvacion nga nagabiyahe pahalin sa Cebu pakadto sa Bacolod sakay sa iya nga multicab. Upod niyang iya nga misis, bayaw kag duha ka mga magagmay nga kabataan. All on canvas ang iya nga medium. Ang tanan niya nga mga paintings ginapapanaaw niya sa salakyan kag ginapaida sa higad sang karsada. Nag-range sa 2,500 to 5,000 pesos ang kada isa. Pwede maistoryahan ang presyo kung madamo ang kuwaon. Kung customized, mas mahal. Suno kay Armando, wala man siya sang ikasara nga magpatigayon sa exhibit, gani sa dalan na lang siya nag-display sang iya nga paintings. Kasi mag-exhibit kami, wala nga may dugunan sa Wala, hindi kaya na mag-exhibit. pamilya. Anak mo yun, sir? Yung dalawa? Kasi mag-exhibit, matagal mabinta. Mahal yung bata nila. Mahal yung binting mo niya. Paano pang ang bata namin paggastos? Kailangan na panggastos para sa mga bata. Kailangan mabilisan ang binta. Kahit mura lang, okay lang sa amin. Okay lang. Kasi alam namin yung hirap ng buhay. Sang bulan sang Mayo, nagpabakolod man siya kay nasugid sang iya nga utod nga kadamo sa mga mahilig magbakal sang painting sa Bacolod City. Sa isa ka semana, nakapaubos siya sadto sa masobra 50 ka mga paintings. Nagbalik siya sa Cebu kag nagpaint liwat para may ibaligya. Kag subong, ari naman sila liwat sa Bacolod, dala ang malapit isa kagatos ka mga paintings. Nagaarkilala sila sang balay sa idalom sang Taytay kag nagabaligya sa dalan kun adlaw. Kinahanglan niya kuno nga magdoble sa paghimakas, kay may duha pa siya ka mga anak nga ginagatas. Kami na nakatira sa may Tulay na malapit na Tulay. Parang boarding house? Oo. Nagrenta kayo, sir? Papanghilian, dito lang kami sa akin. Noon talaga, hindi kami nag-display, office to office kasi nag-pandemic, hindi nag-display lang kami sa daan. Kasi hindi bawal lang pumasok sa opisina. So ganito yung ginagawa nyo sa Cebu? Dati? Online, tapos may page kami. Sa Facebook, doon kayo nagbebenta. Tapos ngayon, pinunta talaga yung kalye. Sa kalye, sir, mabilisan yung benta? Mabilisan talaga, sir, kasi mura yung benta, tapos mayroong iba, mga pakyaw. Pakyaw? May pakyaw? Oo. Yung mga 6 piraso. Kapon niya, may bumili, 4 na piraso. Isang tao lang yan? Oo, isang tao. Dito sa Bacolod? Oo.
Ang iban nga nag-order sa iya, nag-contact sa iya nga Facebook account nga Armando Salvacion. Anom sila ka mag-ulutod ka mga artists. Bangod sa pandemic, natun-an niya ang magbaligya sang painting sa higad sa karsada para masustener ang kinahanglanon sang iya nga pamilya. Barb, ginaantos niya ang ulan, ang init, para makabaligya paintings para sa iya kabataan. Kag Ming, wala labot syempre sang iyang nga pagpanikaso. Ang imo nga talent niya imo gidya mapuslan. Pupuslan mo gidya at the end of the day. Kagamay ito mga balita sa Negro Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansya kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Necrosanon. Ako si Barbara Mijales. Tugtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.